Lalaking gireklamo sa eskandalo nakuhaan sa armas. Suspek arestado sa pagbayular sa election gun ban. Yaring report. Ginpakit-kitreha si Neil Malaga, 48 anyos, matapos nagtugas ang alarma kag eskandalo sa Purok Bayad, Barangay Zone 3, Talisay City. Away lang tuya. Hindi na nga, kung dapat gani pwede ko man sila kasuhan ko. Gani ka ba, pakukukakuhan gido eh. Kung kasinggit man to sila. Abang depensa sini, nagbato lamang siya sa singgitan sang iya nga magulang. Violation sa election sa Communican ban, the same time 10591 sa alarm scandal niya nga kaso. Subali tatlo ka kaso ang kaso sa iya. Apang maluwas sa pagmaoy, arestado pagin ini sa pagbayular sa election gun ban. Na-recover sa suspect ang 38 kalibre nga revolver kag 6 ka mga bala. Nga basta election, ara gina ang gun ban. So normal lang na basta election may gun ban kita. So ang ibang tao hindi aware, siguro kay nakainom. So hindi sila aware nga may amo na. Although aware man, pero kay may ara lang gid nga pasaway lang gid. Sa piyak sa natabo, naghihingyo naman ang suspect sa iya pamilya nga husayon ang hindi pag-insindihanay sa ila nga pamilya. Ay, nagmaoy, nag-away kami, nagkuanay buses. Nagkuanay lang kami tingog, umulan na. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.